ginpadala sang pamilya Duterte ang anom ka Pilipino nga mga abogado agud nga magtambong sa confirmation of charges hearing bato kay former President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court kon ICC. Sa statement sang Duterte family, ginpahayag nga magaupod sa proceedings ang Filipino legal team agud masiguro nga marepresentar sang husto ang former president. Ini mo santay, Salvador Medialdea ang former executive secretary, Salvador Panelo, former presidential chief legal counsel, Silvestre Rebello III, ang former labor secretary, Martin Delgra, former land transportation, franchising and regulatory board chief, Cesar Dulay, former Bureau of Internal Revenue Commissioner, Alfred Ulim, former president ng Philippine Amusement and Gaming Corporation. Sa press statement ng pamilya, wala gin kumpirma kung magatambong man sila sa hearing o kung sino sa ila magakadto sa The Hague, Netherlands. Apang ila ginklaro nga wala nagpasagot ang International Criminal Court nga mabisita nila sa Duterte samtang padayon ang hearings. Ang gintugtan lamang sang korte amo ang pagtawag paagi sa telepono. Ginpasalamatan man sang pamilya Duterte ang Filipino lawyer sa ila suporta kagang Filipino community sa The Hague. Sa Digay Panelo, ginalauman nga magapungkot sila sa public gallery kag magalantaw sa proceedings nga magaumpisa alas 5 karon sa hapon oras sa Pilipinas. May hearings man sa buwas sa Martes, sa Huwebes kag sa Biyernes. Ebaluan nga sa ilalom sang Rome Statute ang ICC accredited lawyers lamang ang opisyal nga magkarepresentar sa isa ka suspect o kung mangin sa mga biktima sa proceedings sang korte sa The Hague. Ang head legal counsel ni Duterte amo ang British-Israeli lawyer nga si Nicholas Kaufman kag pagaupdan sang veteran trial lawyer nga si Dov Jacobs nga amo ang associate counsel.